Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto
Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Martes pa lang tagali ka 18 sa bulan sang Pebrero tuwing 2020. Abi ko wala si Sel Erle. Ara sa galiga pasalipod, no? Martes, mga kaaksyon, Pebrero 18 tuwing 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Oks lang. Kung hindi oks pa ukihon tagida. Ining pagsinarayota sa sining adlaw sang Martes, ika-18 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan, oks lang kita. Sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa Oriental side kag sa Bugos nga Region 6. Welcome na diri sa aton sining pagpangalagad ang aton sining mga drivers ang OTTG, Operation Tulong Task Group, ang mga drivers sa mga taxi nga nagalambiyong na sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon nga naga-monitor na sa sining odto? Karon dugay-dugay hibalon ta mga balita sa kinahanglan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Gobernador Lacson makigangot sa Marina agod nga mapadasig ang pag-isyu sang permiso sa mga boat operators sa Dakbanwa sang Sagay. Balita naman sa kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. DILG Bacolod Director Madayag nagpalayag nga madamo pa sang dapat nga obrahon ng Bacolod angot sa road clearing operations. Sa BCPO naman nga balita, duha ka pulis kag isa ka abogado posible igapatawag sang BCPO Director Colonel Henry Binyas angot sa kamatayon ni Patrolman Eric Alcosawa. Sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa 90 anyos nga lula. Patay matapos mabungguan sang isa ka truck. Ang puluyan sang biktima sa Banwa sang Hinigaran. Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Mga opisyal sang barangay sa syudad sa Bacolod kag iban pa ginaorganisa sa mga bombero para sa BFP o Plan Ligtas Pamayanan 2020. Samtang sa balita naman sa special assignments, gabalita ni Aksyon Artay Hopon on-site validation sa 60 ka mga aplikante nga barangay sa Negros kag Bacolod plano nga tapuson sang PDEA sining nga semana. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon na Brian Morden on special assignments gikan sa Banwa sang Hinigaran, update sining ano man nga I don't know kung sugo sang kalugbon kung kaya wala man isla kuno ni hiligot anon nga magpamilya. Angot sining natabo ka gabi nga duwa ka persona diri nagkalamatay matapos nga ginpanglabo ka ginbuno. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang La Carlota, Banwa sang Moises Padilla kag La Castellana.
Ariban wa sa Moises Padilla naghiwat sang serbisyo karaban medical misyono upod ang katapos ang Philippine Army, Kapulisan kag LGU sa Barangay Montilla, Moises Padilla. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, napulo ka mga nagkaladakpan sa illegal gambling gin-release pasakaan sang kaso. Regular filing na. Samtang sa balita naman sa Dakbanwasang Sagay, gabalita ni Aksyon Tomon Forte, top 4 sa kaso, frustrated murder, arestado sa syudad sang Sagay. Sa balita naman sa San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Fresquito, 4 ka mga persona arestado sa may bust operation sa San Carlos City. Sa balita na sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato kadamon sang mga POI sa COVID sa Pilipinas nagnubo. Kag Espinido dismayado sa pumunuan sang Philippine National Police sa iya pagkalakip sa narco list. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina, dire kitanay sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Martes, ika-18 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag 30, liwat 4 and 30. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw,
sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:11 na nga ton oras. 12:11 na, mga ka-aksyon kada siglang sang orasan to, no? Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kundi gani pa deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sa mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Kadtuan tanang mga balita nasyonal gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kangtanan sa kadamuon sa mga POI sa COVID sa Pilipinas nagnubo. Espinido dismayado sa pamunuan sang PNP sa iya pagkalakip sa narcolist. Sadyan. Halin sa pinakasako nga News Center sa bilog nga rehiyon.
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Kabato gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, may gid nga udto kag saton man nga mga tagpalamati update kita na diri sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Good news kay man sa karon nagnubo ang kadamuon sa nga person under investigation kon PUI sining COVID-19. Sa karon 171 na lang ka mga PUI ang padayon nga ginamonitor sang DOH matapos nga 350 ka iban pa ang na-discharge na. Pero suno kaya Vergere apisar nga sila na-discharge na padayon sa gihapon ang monitor nga ginahimo sa nga Department of Health. Samtang update dito sa may China naman, sa nakaligad niya 24 oras, naka-record naman sa dugang nga 93 ka mapanibago nga mga nagkalamatay sining COVID-19. Yes, Action Rex, kagapon 105 ang nadugang, subong 93 naman Action Rex. Nagnubo siya gamay. Yes, pero kagapon 1,700. Sige, no? Yes, Action Rex. Kagapon, 1,772. Subong 1,873 na Action Rex. Wala ang buto ni Gide 2,000? hindi na tani eh. Di galing kay Dugadamo. Ganyan gadamo Action Rex. no? Ito ka global problem. Ganyan Action Rex. Man. Sa karon ang 5 sa mga nagkalamatay diri Action Rex ang nagikan sa isa diri sa Pilipinas, sa France, Taiwan, Hong Kong kag Japan. Naka-record pa gid sila sang dugang 1,888 ka mga panibago naman nga kaso nga nagpositibo. Tibangod diri sa karon naglabot na sa 73,333 ka mga kaso ang positibo sining COVID-19. Ang Japan mayara sa karon sang 520 ka mga positive nga cases kag 454 diri ang nagikan sining Diamond Princess nga yara karon naka-angkorahe man sa Yokohama, Japan. Samtang sa iban nga balita national, si Lieutenant Colonel Jovi Espinido dismayado. Antes sinang kay Espinido ay pagid sang advisory ang departamento sa ikayong lawas kun bala ini magabuhin ang numero sa mga COVID-19 sa coronavirus ni Action Doors. Nabuhin ang sa Pilipinas. Oo. Pero ang sagwabla sa China, kag sa ibang sa mga lugar nga daw wala niya kanubuan ng kaso siniman. Kaya actually Action Rex ang nililigad niya adlaw, nag-start na ang WHO nga magpatigan sa investigation sa angot sa kung diin gid ang ginhalinan sa coronavirus. Good thing man kagapon, good news. Kay mera naman sang bulong antiviral o galing do business gid yapon Action Rex na. Business gid yapon kasi syempre baligya baklon mo man na, hindi mo pag ngayon. So business gid yapon. Sige lang mo gina halong-halong na lang kita dapat pabakuro na lang gid ang aton nga ikaayong lawas. Dali lang Action Dorel lang. Isa ka breaking story ang nabato naton from Bayawan City. Isa ka konsihal sa Bayawan City ang gintero o kung ginambus sining aga patay Action Dorel. Ang councilor sang Bayawan City amo ni si Alex Diamante Tizon. Subo man nga balita no. Kagang report nga nabaton ta sa initial report sang mga kapulisan nga si Tizon ang drive sang iya sining salakyan sa National Highway sa Barangay Villarreal, Bayawan City ang ginambos sang unidentified pa nga mga gunmen. Ini siyang dali-dali nga madala sa Bayawan City District Hospital but ini siya gindeklarar nga dead on arrival sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Alfonso Enriquez. Si Tizon ang magapadulong pakuntani ni sa fiesta sang Bayawan City karon nga adlaw. So mo na yang ato sini pinakalites nga report angot sining pagpatay, pag-ambush sa siring councilor sang Banwa o kon syudad sang Kawayan Negros o kon sang Bayawan City Negros Oriental.
Sige, kadtuan tanay ang balita gikan sa News Center kay do kasubo man ning balita nihon ano gid ang kamaturan sa likod sini Action Doors? Yes, Action Rex, aton niya padayon nga pagbalita, dismayado karon si Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa pamunuan sang Philippine National Police matapos nga nalakip ang iya nga ngalan sa ginatawag nga narco list. Sunod diri kay Espinido, wala gid ginusisa sang maayo ang iya ngalan sa nga mabutang sa listahan apisar sang iya nga mga accomplishments sa war on drugs sang gobyerno. Sunod pa diri kay Espinido nga maayo man gani kuno nga nagwa ang iya ngalan o kun nalakip ang iya ngalan sa narco list agod matinluan niya man ang iya sini nga pangalan. Nagapati man si Espinido nga may failure of intelligence sa bahin sang PNP bangod wala na inigin pa idalom pa sa validation antes ibutang ang iya nga ngalan sa listahan. Hambal niya wala man siya nagasungod sa PNP bilang isa ka organisasyon apang sa mga nagapalakat asini. Tigin kakibot sa opisyal nga siya ang yara sa listahan kag nabutang pa siya sa mga high value target nga kaupod ang madalagko nga mga drug lord diri sa Pilipinas. Suno pa kay Espinido sadtong Pebrero 6 ginpatawag siya kuno ni PNP Chief Francisco Archie Gamboa nga magkadto sa iya pero wala ginhatagan siya sang rason. Naibaloan na lang kuno niya nga ini ang may angot sa narco list sang siya ang ginpangabay nga magkuha sang early retirement. Di apang naintindihan man niya kun nga ini ang nahimo sang pamunuan sang PNP kag kumpiyansa gid siya nga iya gid kuno matinluan ang iya sini nga pangalan. Ti suno pa kay Espinido nga nagabilib man siya sa kaisog sang ni Department of Interior and Local Government Eduardo Anyo nga ilakip siya sa ginalegar nga narco list. Suno pa sa iya nga apisar nga ginakilala sa mga opisyal ang innocent until proven guilty galing hambal yan na higkuan o kung naman tsahan na ang iya sini nga ngalan. Madumduman ta Action Rex na ining si Espinido ang doon nagtatak gininingalan niya sa publiko matapos mapatay Sanday Albuera Leyte Mayor Orlando Espinosa kag si Ozamel City Mayor Reynaldo Paruhinog sa mga operasyon nga iya sini ginapangunahan. Sa karon nagpahayag man ang Malacañang nga bugos sa gihapon ang pagsalig ni Presidente Rodrigo Duterte kay Espinido apang pagawlaton nila ang resulta sa nga investigasyon. Samtang sa bago lang sulod man nga balita Action Rex, si Senator Antonio Trillanes IV ang nag-abot na subong sa Pilipinas Action Rex. Nag-abot na siya? Yes, kag siya ang natalana na nga piyansa sa korte sa iya nga ginapangatubang nga kaso nga conspiracy to commit sedition. Nag-abot si Trillanes kay nasang aga sa NAIA Terminal 3 kag ginsugata siya sang iya nga abogado nga si Attorney Ray Robles. 10,000 pesos nga balor sang piyansa nga ginpapanaog sa nga Quezon City. Yes, actually gamay do amo lang no. Nan. Metropolitan Trial Court. Ti amoy ni isa lang ni kahatag makalakatan ni siya dahil para ni sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Sa ribaloan si Trillanes kag napulo kay ban pa ang ginkasuhan sa Department of Justice bangod sa pag-angot diri kay Presidente Duterte kag pamilya sini sa ginalegar baligyaanay sa illegal nga droga. Ang revelasyon ang ginbulgar sa series ng video nga may titulo Ang Totoong Narco List. So update sini kag iban pa nga mga detalye sa iban nga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:21 na ang aton oras. Kakuha manino, sa Bayawan City, ang inambusan na ito yan, hindi sampagan. Amuning ginambus, sinigid lamang mga inoras si Councilor Alex Diamante Tizon. Atagan talang na jutay karon nga detalye angot sini mga kaaksyon. But antes sinakadtuan tanay balita ni Aksyon Brian Morden, direkta sa Special Assignments on Special Assignments. Si Aksyon Brian Morden gikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini may kang tanan man sa abot kung sobrang inom kung di daw wala man ikuno away ning mga biktima.
kag ang pamilyang suspek nga natabuning daw hindi amuno nga pagkapatay sini sang duha ka parte sang pamilya. Ibaloon tani ang balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Banwa sang Hinigaran, Negros Occidental. Ini may kang tanan sa reported nga pagilinaway sang duha ka pamilya. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Banwa sang Morsya, Aksyon Banwa sang Hinigaran, Aksyon Bri. Action Rex, may agad kag pag-report sa live diri sa police station mismo sa Hinigaran PNP. So din Action Rex nga ginatubang nato diri ang duha ka mga suspetsado sa nagluntan nga inaway pinamilya kagabi dira sa may Sitio Galira, Barangay Nanunga, sining Banwa sang Hinigaran, mga alas 9 ang takna Action Rex. Ano? Sa diin nga ang ining inaway kagabi nagresulta sa pagkabatay sang duhaman ka persona sa magtimbang pamilya isa-isa. Ang napatay diri amo si Van Flores, 50 anyos, kag pilason diri Action Rex sang iya sining uton nga mo si Barry Flores, 47 anyos, nga ari subong sa atubang ko sa sulod sang custodial facility sang Hinigaran PNP. Ang patay dito sa piyak na pamilya naman amo si Alan Iro, ay 38 anyos, kag pilason diri sa pamilya. Sino to, Action Bri? Sino to? Si Alan Yurag. Alan Yurak? Yurag. Ayuran? Yeah, Rag. PJ. Kag pilason man diri ang iyang sining amay nga si Freddy Tanagan. I'm sorry, Action Rex. Ining napatay si Alan Yurag, pakaisa ini siya nanday Freddy Tanagan nga pilason subong ara sa hospital sa emergency diri sa Hinigaran. Kag ang isa subong ari sa tubang man din akon sa prisuhan amo si Mark Joseph Tanagan. Kini siya naka-intra man siya kagabi sang ginagamo Action Rex, no? So pamilya versus pamilya. Ang ato no na interview kay David ko sa area mismo utod ni Van Flores nga napatay. Kag naka-interview man kita sa bahin sa pamilya ni Alan Yurag nga mo si Leo Tanagan. Pero i-grab ko na lang subong Action Rex sa opportunity ay ari kita tubang dinaton ang ining si Barry Flores nga isa gid sa naka-intra kag posible nakabuno man siya guro ko anong araw pa sini kagabi nga ari subong na dakpan kag yari sa prisuhan. Una akon ko ni siya kay kabalo ka ining duha ka mga suspetsado subong nga kontrahanay ni sila kagabi. Ari man sila duha sa prisuhan tupaday man sila sa sinima-sinima Action Rex. Ato pa, isa man lang sila ka hawla da? Lang sila kahawag natin, pero doon naging sigura ay naman yung nagula. Ay sinisal sa mga sasaka, ay di na, kung tamangkot ko, lingti kumusta ka mo din, kay kamo man gabi nag-letutan na ito. Kasi tapos naman to sir, istoryahan na mo din kasi yung kayo atay eh. So kung ano mga asunto nga katuan siniina ang bantayan na itong Action Rex, ano? Pero ari sa tubang ko si Manong Barry, upod ini siya sa napatay nga si Van Flores, ano? Pamangkoton siya kung ano gibing senaryo kagabi, no? Pwede ka kapalapit gamay ni Sakon. Sila din sa rin no, sa Action Rex ko. Inuminom kami sa magulang ko. Sabi ko sa man eh. So nagwa ko. Eh wala naman, nang stable, wala na kami no? Kaya nga ako mga magulang, sabi ko nabili niya, nagwa ko ako ka, ay nag-bloss. Tapos sila doon, may nag-singgit. May starry. Ito starry ni starry, hindi niya singgit. Dito niya sila na malayo, nagdalagan ko eh. Mga magulang ko. Iban. Oo. Tinagdalagan ko, anak ko, nagkataon na mag-bloss. Bulag sa ulo ko, may buho, may sige nag-uwa ako, hindi po sa gambal ko nga, tama ko nga ako, tuloy wala akong kabalo pa yung makita. Gambal ko nga istoryahan ka lang ni. Gambal ko nga istoryahan. Sa akong tanda ko nga ako nag-usual, tanda ko ako natumba na. Wala tumba, hindi kayo gulong.
Ano nang iba, na niya ako magulang. Ang iwan na, pero ito din na po. Kasi tapos, sino kita na tayo ko kaya? Wala sa balong sa day, ano sa akin, yung makadito mo yung nagaw ga. Amunit sila na dalagpo sa akin. Nag-kilo. Kapag nasa ito ko, okay. Ano ito ba pilat ni Banja rin? Sir, nila sa may, ano nga nakanaw sa magulang ko, sir, lang yung labot nyo. Hindi na nakanaw ko sa dito sa balay nila ni Panlutong nga rin, sir. Sige, ako akong nasibot na section at sabi ko, tulog sa. Kita ka nagdaan sa matulog, ligot mo na po. Ako man tani sa bla. May gasulong naman sa ako, hindi na mo ga. Ano siya, kulikot yan. Sa, ano, yan lang naman. Paso, tulog, gusto ko mo. Bispal, ano ko din umigo eh. Ako, Balas, bigyan. Left side, bigyan. Pag medyo gamo-gamo, naging manilang niyo? Mga sa kalang. Pero medyo para ka mo, pero naman, may ara ka mo sang daan, kaya pwede ka palapit yung kailang. May ara ka mo sang away-away na sila sa piyaka pamilya. Wala, hindi ko nga hindi ko ka angog gani, wala ko ka, ano, hindi ko ka lumlag nga, kung yung pamintar, nakunutod mo. Pagkain man to sa takbo, sino po nakabundo o kontero sa iyo, ako nabo yan. Wala ko sa, ano ko yung ako na ginamor ko lang, amo ko lang nakikitulog. May dala ka kakotsilyo, may dala ka. Naman po yung ikin, sila na, ano sa ako na lang, ano lang kung kita ko ako magpapya. Kapag lang sa pamilya mga totoo, tulang siya ka nga ko niya, ito, ang ako na blusin po ulit, eh. Wala kami. Kumiling, may dito nga ikaw sa sinapapong ako sa iyo. Kaya natin ito, ano, kinungay, doon, kaya ko sa akong gintarap. At kaya naman ako nung tuloy. Kung sa isa tabo, hindi nakamuno ng imuuto na, nga mo na daw may away-away sa perto kapag isa. Dawala mo, kaya nga, kung pinsa ito, hindi ka tulog sa kasi hindi ka lang dito sa ilang monastery. Kaya ako nga magulang tari, nga lang mo ginagawa ko lakas. Ano initial kita, interview ko to sa kay Uton man yung bahay nga si Nanay Grace, naglakat sa kuno sa punong. May punong ka ba? Oo. Isa ganun sa hindi siya dagi. Ang malayo sila nakapatay sa iya, kung isa dito sa punong, may punong ito sa likod naman, isang gano'n sa Nanay. Dito matulog, ito posible siya, ano sitwasyon. Kung pala siya nasundan, eh. Ano siya? Kaya nga, kung matulog sa wala na kaya, ano ang ginano, sa tabi yan. So, sa mga nung plano, yung abe sa inyong pamilya, ma-file ka mo kaso, ano ang sitwasyon? Nakulong nga kung magulang, mga tos Manila, ang pagbat ko nga nung Mayo. Hindi mo ka lang. Tapos paklo din na doon, kaya ari baka mo din doon. Hindi mo tao, hindi mo sidaan, hindi mo tanawag sitwasyon. May guway mo lang ta. Sa gabi ko na dumduman, talaga mo lang, wala din ko lang mo. Pag wala ka mo ito kami Rondo, nadatlaw, kita na yun. Oo. May guway mo yun. Ibot lang sa gabi ka. Nag-inamot, kaya ako niya kuminsan rin, sa ako mo, na kulihan, naging nila eh. Ismag-demanda may sa kaulog mondo kami. So, i-shopping mo gurus lang. I-shopping mo. Ito lang po sa pamilya nila ni Lloranto, kag Naga. Ano kung yan, mo na lang kung nung ayaw dahil paano nila ako na nung may sa besa, polisiya, sir. Okay. Dahil lang, okay. Kamala, kasi gusto ko. Wala na tanim mo na, kaya natabo na. Kaya kung mayo na sila tanim, itawag kami po nila kag yung gatuan mo para madala na kung nakumaguna puli. Wala ko matabo. Mulso naman ko gano'n. Okay. Ayon, action si Kuan naman. Si Mark Joseph naman Abe, amo ni siya ang kuan naman mo ang isa naman din sa part ng ni Alan Yorag na napatay man. Nga nakabulig man to kagapi man to sini. Sir kinga ngayo is rin. Tingin communication to kay ni Manong Leo na ining napatay na si Van nang sunod dito sa inyo lugar kanina. Ito sa balay mo galibot sa mga ibang lugar ko galibong kaya nga nag-describe tayaan niya sa ulo. Sa libuhan ko sa anong tono, yung 45.
Ano si Aljo, hirap. Para sa may, ano sa'yo kita, Pedro. Ano Maria? Ano na? Ako nakakay na si Man, di kayaan na nagkabosyanan. Oo, baka. Ako talagang balang tatay, ang nag-bless mo na. Hindi pa kita mo dyan. Hindi mo dyan aking tatay. Thank you po. Hindi na ngayon po si Anak Man, kasi Kwan, si Van, yung labong puntiro. Kaya ko kasi para sir kay sa nakapukot, nagsalod sa balaya, ginagawa ko masalang ano, saya. Nagpabuhin yung ano na yung palagyo. So, naging traya. Ano po, mga tabuhan, naging ano ko tulad. Pagwa ko, bayaw, ilang taon, ang kaya. Kaya parang nili, sa napasay, sa doktor, kumano sa kanya. Nagwa siya. Sabi ka pa lang, sabi ka pa lang, nagwa ba rin? Yung ano ka na ba rin? Ito ba, nagawa. Ano ba, ikaw mo yan? Hindi naman umiyak niya, ay yung nakulapok mo sa brown. Pag ako, hindi ba po ko hindi wala. Kung patsyon, di ba tayo sa yung kilo, bigay, pinagkaganda din. Sabi niyo, doon pa saan ba ka lang gabi? Kasi ako sa'yo, ang dapat yung di ba tayo sa'yo, sa babawin ng kilopok, kung palapok ko, ang gaganda din. So, ano ba, wala kang hindi ka nakapasay ba? Kasi ako, huwag mo ka bunong, huwag mo ka labo, huwag mo ka tiro, taong. Okay, nakapasay. Sigurot ka man doon. Antay 8, lumina. Ito na siya. May nagkaroon sa kung nagkakamot ko ang electric ko. Ito kayo tiyak. Ito na nung gabuga ako sa inyo kapatid. Kuhay lang ako. Kaya na kayo luminot sa kong pinamilin. Okay, away-away na kitang kapatid. Kaya diwanag ko naman sa dyan nung wala na. Birthday ko, January 26. Yung sunod ko nila. Kaya yung pag-dator ko yun. Kaya kadiwa naman sa kagabi. Yung sunod ko lang. Pwede... papunta kami lang po. Yung dua. Kasi yun, iyon, yun sa buli lang, may anak ito matang sa kinawayan. Ang bato ko, nagiging na ngabis na naman. Kaya mo, ganda pa buhay mo yung sakto. Baka, may sakto kami gusto yun. Ito, pinuso. Ano ito siya napilasan, si papa mo? Hindi siya, Marina, Marina, wala nang naglabok sa bonggat mo. Kasi sa tatay mo sa gabong mo gabi. Magiging para ipapasibang balaya. Magiging good si Iwari may dalaman daw ngayon. Oo. Magiging mag si Papa Bart. Magiging siya mga kiboy. Ay, ito ba siya pilat, no? Magiging naman imanong may panawagan to. Ikaw na gusto mo palakot sa bilyan niya. Kaya natabo naman na, hindi naman mabalik. Amo lang, matuloy ko na lang. Plano ka mo, magpasakakaso? Priyan lang ka namin. Sa bahay ka namin. Baka mo din na duwa sa loob si Bongya? Ibang may duwa niya po. So, nung pinakalang matutang to, balay na mong step, no? Pagkapa mo mga tinganin mo, may compound, so kaya pino compound ganito. Ano mga trabaho niyo rin, sir? Dito mo sa labanan. Ano po, mga mga sa labanan? Dapat din ako. Si Mark Joseph ato, no? Alias Resting Tanagan. Tamo ni siyang bata kagabing, pinagad mo kayo 23, may asawa ka na. May duwag ng bata, isa. Tamo ni siya kagabi action Rex nga nakapalupok sang Sunosyete 38 gamit niya. And may nag-abis ito, may nagkuha pagkatapos. So tamo itong insidente daw, duwa ko no kalupok, no? Ang nahimo iya. Pero wala yaman ito gintuon, abi sa mga kontra nila, kundi nagpasalbagi lang. Kaya kung gintuon niya, kuno tibasi na patay maning si Barry Subong, nga ari diri sa sulod sang Prisuan Action Rex. No? Actually, may initials kita mga... Galinti, anong recovery dito sa crime scene action, Brian? Ang gina-check pa natin si Sir Latayon, sinimatiniyon kay White Padre Action Rex, nagpapakulot ang investigador Wyman Dire. Kagabi, posible, ang konsilyo ni ng Barry nakuha sa polis, RD Action Rex, ang konsilyo ni Manong Barry. Oo, na, sanggot. Okay, tingala ko gina Action Rex nga ang hiyaw niya daw
daw labo tayo gali kay sanggot gali. Talom no? Ginasanggot sa lubi, no? Pang do ka na siya. Obra palo. Ay trabaho ni sa mga palupok. Action Rex mo ang iban. Pero ang ila ka pinakatrabaho pag hindi sining ibang pamilya nila, may mga punong na sila ding sa Talaba, palibot sa lugar nila ding nakantuan na to Action Rex, ano? Actually, tamo anay lang yung mga puloyan nila, dira lang gid mismo sa sining area sang Galira. Kag adlaw kilit anay man lang sila tiya mo tuloy tabo mga sobralas 9 na kagabi ka nagpinabuay ini sila. So ang pinaka alegasyon nga ining si Van Flores nagsulod dito sa Puloy-an, Nanday Tanagan, nga totoo sila nagainom, kag gintayaan ang hinablo sining interview naton sa Binangon. Nag-react ang amay dito nang nag-umpisa ang pagbaslanay sang buno kag labo Action Rex, ano. So muna ang resulta duha ang patay. So may nagkaladakpan man diri ang isa subong ara sa ospital, posibleng way takbalo ko nanong ideya sang kapulisan after nga dapatan sa bisang bulong kabakagwa man sa clinic nila din mismo sa Hinigaran Action Rex, no? So wala ang senaryo kagabi sang naglungtad ining nasabit nga insidente. May mga initials kita diri nga nakuha nga mga information, ano? Kung ano din ang ibang tagin nga rason diri sa sining inaway nga ini. Pero suno sa pamilya mas mayo kuno nga ang pulis kita mangkuto naton kay may ugat pag ini nga iban kun nga ang nagtinabuay ining duha ka pamilya Action Rex nga pamilya mismo nag-ayo. Pero way ba sila away, ano? Way gid masyado. Atong ginterview to si Mark Joseph Pagulang, so katuwa na ni sila gali usulungon. Sa tong pamilya Flores. Nagligutad Oo, kag naka-flatter man sila dire sa police station suno sa iya. So birthday ka ko no ni resting to mo tong interview ko Pagulang. Sa birthday ko sinulod man kami na ni Van arang napatay. So may lang kinatabangan to. Subong niya ginsulit naman liwat mo nga nay nagkalamatay gidya Action Rex, no. Wala man gani okasyon kagabi sa ila, bali nablang pinamilya nga inom-inom law. Oo, lingaw-lingaw abi. Amo na nagabot sa punto nga duha gid ang kalamatay Action Rex. So report gikan diri sa police station mismo sa Hinigaran PNP kag of course dito kita kay naman sa Puloy-an gid sang ining duha ka pamilya ginisa-isa ta sila interview kag ipang-replay tani karon ng iban pag interview naton sa utod, mga utod sining mga pilason kag pakaisa sining nagkalamatay Action Rex. Upot aksyon na ni Kiraw, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Banwa sang Hinigaran. Subo man gamay lang problema pero nagpuli sa kamatayon sining duwa. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuanta si Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Hinigaran manigyapo, no? 90 anyos nga lula patay matapos nabungguan sang isa ka truck. Ang puloy-an sang biktima sa Banwa sang Hinigaran. Sus, 90 anyos nga lula, magluwas ni siya, may iban pagin. Yari ang report ni Action Eden Aboso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ibaloon ta parte sa sining lulang nabungguan sang isa ka truck ang puluyan. Sa detalye upod kay Action Eden Aboso. Action Eden. Rex, patay ning isa ka lola matapos aksidente nga mabungguan sang isa ka truck sang Pebrero 17 sang kagahon sa National Highway Barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran. Ang nakatay ang ginkilala kay Gaudensia Mapa, 90 anyos, residente sa nasambit nga lugar, samtang ang driver sang hauler truck amo naman si Jonicio Joyohoy, 58 anyos, kag residente sang Barangay Poblacion East, Banwa naman iya sang Kanduni. Pero kay Major James Latayon, hepe sang Hinigaran PNP,
nagpark sa igad sang dalan si Joyohoy sa tuyo nga i-check ang salakyan kag samtang naga-check siya action Rex sinali na lang yang nga naglakat ang truck rason nga nagbunggo sa balay o kung nagdiretso sa balay ni Mapa nga nagaisahanon lang sa iya sinipuloy-an kag among rason sa gintunaan sang iya kamatayon. Priso karon sa custodial facilities ang hinigaran PNP si Joyohoy para sa nagakaigo man nga disposisyon. Apang sulo kay latayon may inisyal nga pag-istoryahanay na si Joyohoy kag pamilya ni Papa angot sa bulig pinansyal. Pamatay naton si Major James Latayon. James? Bali yung sa konbo, yung howler na yon, nag-park siya. Nag-park kasi yung sabi ng driver, may i-check daw sa likod. May i-check sa likod ng sakyan kasi parang may hindi tama. So, nung nag-park siya, pagbaba niya, dumiretso yung sasakyan. So, bumangga sa sumatsat sa bahay ni ng biktima, which cause pagkamatay niya. Naipit eh. Isa lang daw po. Initial, nagkaroon na sila ng usapan parang mauuwi sa settlement na lang daw po. Balitalin sa Nokto ang Kaaksyon ni Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Eden, kadtuan tang balita gikan sa kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. DILG Bacolod Director Madayag nagpalayag nga madamo pasang dapat nga ulubrahon ang Bacolod angot sa road clearing operations. Do kasan o pamaning mandos ang road clearing operations, sige pa sa gyapon. Yari ang kaudan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex na bato na sang DILG Bacolod ang panibagong memorandum maging papanaog sang DILG Central Office. Ang ni sa second round sang road clearing operation sa mga pampubliko nga dalan Action Rex. So sa interview sa Action Radio, ginpahayag diri ni DILG Bacolod Director Joy Marider Madayag na damo-damo pa sang dapat nga trabahoon ang LGU sa Bacolod sa sining panibago nga directive sang DILG Action Rex kay sa bag-o nga memorandum nga gin-issue sang ahensya ginatagan ang kada LGU sang 75 days Action Rex para mag-comply sa sining second round or 2.0 nga road clearing operations kay sa bulan sang Mayo may naman sang panibagong validation report nga kinahanglan i-submit ang DILG dito sa may Central Office Action Rex. No kay madayag dapat this time tutukan na sang LGU sa Bacolod ang illegal parking pagkuha sa mga abandonado nga mga salakyan mga establishmento komersyal nga nagasaklam sang dalan mga scrap o kaning mga junk shop Action Rex ng ila scrap nag-akupar man sang public road kaga pipila pa ka mga illegal structures nga nabilin sa mga kabaranggayan diri sa may syudad Action Rex. No kay madayag damlag lang nagkadto diri sa Bacolod City kaga nakalibot si DILG Assistant Secretary Felix Manuel diri sa may syudad subong bulan sang Pebrero bilang kabahin man sang iya nga trabaho kay siya ini ang coordinator sang syudad sang Iloilo kaga syudad sang Bacolod Action Rex. Suno kay madayag ang iya sining estimate bulubanta 20 to 30% pa ang kinahanglan nga trabahoon sa Bacolod City matapos nga nakakuha ini sang 87% nga rating last year Action Rex. So ang panumduman din ni madayag sa mga kabaranggayan just make sure lang hindi magbalalik ining mga illegal structures, mga obstruction sa public road nga una na nga ginhawanan sang otoridad. Ari ang tingog ni DILG Bacolod Director Joy Marides Madayag. Medyo dako pa yun nga lubrahon. Kita nyo man siguro. Especially on illegal parking, mga junks sa higadalan, may mga encroachments pa nga, may ara pagyapon, di ba lang? Oo, mabalagi ang motor.
nabutang ang mga So, scrap sa higadalan. So damo pag ilang trabaho on sa Bacolod City for the second round. Damo pa. Mga pila pa ma'am ka percent? Kung last time gitagaan kita 87%. Di siguro may ara pa kita sa mga 20 to 30 siguro Estimate lang, oo. Balita gikan sa Bacolod City Government, Santa Angka Action Action Del Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ang balita ni Action Art ay hupon on-site validation sa 60 ka mga aplikante nga barangay sa Negros Occidental kag Bacolod. Plano nga tapuson sa PDEA sining nga semana. Yari ang countdown sang balita ni Action Art ay hupon. Action Art. Target sa PDEA Negros nga tapuson sa Pebrero 20. Masunod nga daw ang ila on-site validation nga ginapatigayon sa 46 actually ni all in all o 60 kung ilakip ang Bacolod City kay 46 ang province, 14 ang Bacolod. Ang suma total official ina nga number sa mga applicants nga barangay nga gin-submit dito sa Regional Oversight Committee subject for deliberation. Now, i-correct na to no, kay February 27 ang schedule sa Nelson Rex. So, 20 tapuson nila ang validation. Although, sunod rin kay PDEA Negros said, Mr. Nicolas Gomez, sila nga may ara, gidman kami nakitaan mga barangay sa Bacolod and Negros, nga daw medyo alang-alang, nga hindi pa makapasar, pero let the ROC decide, kamagimo iya sang pamatod, kung bala papasaron, ini sila kung madeklarar bilang drug clear area. Now, sunod sa iya tining nga mga barangay nga aplikante, mas dako-dako ini, no, kung i-compare last year, nga mga nagsumiter sa ila application para sa drug clearing program nga ginapatigayon sa gobyerno. Yaring palayag ni PDEA Negros Head nga si Nicolas Gomez. May final number na to sir kay 46 para sa province, tapos may 14 kita sa Bacolod City. So 60 tanan ang aton candidates, barangay candidates para sa deliberation. Subong sir, may ongoing pa ng mga barangays, no? Mga pila na lang ka barangays na ginakadtuan naton sa province, no? In fact, subong gani ang ginakadtuan ang may ara ta tatlo no nga municipality nga city nga ginakadtuan subong sa ongoing subong on-site validation. Hopefully matapos na tanan on-site sa mga February 20 kay ginapantinguan ginaton sir na every barangay makadto ginaton dito mismo sa site sa barangay mismo. Kami man mismo sa PDEA, after sa on-site validation, ginatana mo naman kung sino gitang dapat na mag-yes, ano? Ginapa na ito na kung karapat-dapat iba siya after sa on-site validation. So may mga barangays magkita sir na nakita na ito na hindi pa pwede. Pero but then again, i-recommend gyapon natin sila sa ROC deliberation. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at ay hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Kadtuan tang balita ni Action Alvin Graba sa patrol ni may kangtanan sa mga opisyal sang barangay sa siyudad sang Bacolod. Kagiban pa ginaorganisa na sang mga o kung ginaorganisa sa mga bumbero para sa BFP Oplan Ligtas Pamayanan 2020. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex inline sa preparasyon sa Bureau of Fire Protection sa Fire Prevention Month sa madason nga bulan. Aban sing organisa ang Bacolod City Fire Department para sa Community Fire Auxiliary Group o kun SIFAG sa tagsa ka mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod for Oplan Ligtas sa Pamayanan. Sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Buboy Plutinya ang community
Community Fire Protection Plan kaga programa ang ginabugusan man sang mga opisyal sang barangay, mga barangay tanod BHW kag ang ining mga purok president nga nakabalo sa ila sinitag sa mga lugar. Nawa sunod diri kay Plutanya Action Rex ang katuyuan sa sining Oglas Oplan Ligtas sa pamayanan amo mismo ang mas mapabakod pagid ang relasyon sang komunidad sa mga bumbero ilabi na kung paano magresponder ang mga opisyal sang barangay para sa seguridad mismo sang ila sining ang pumuluyo sa tion man nga may sunog sa ila sining lugar. Nawadog ang pagida diri ni Plutenya nga paagi man sa komunikasyon sang barangay nagpakik-angot sila sa tanan nga mga barangay officials especially kay ABC President Lady Gles Gonzales nga may mga pila na ka mga miyembro sang komunidad sang barangay sa siyudad sa Bacolod ang ginpaidalo na mismo no sang training program isa ini ka semana nga training program kag dala na diri ang session sa diin suno sa iya nga diri gina-identify sang mga barangay official, mga tanod including na mga president kag iban pa kundiin ang fire hazard area kag diin ang pinaka-critical area sa ila lugar particular ining mga squatters sa area Action Rex. Dugang pagida diri ni Plutenya nga ang ining Oplan Ligtas Pilipinas nangin initiative man sang tagpangulo mismo sang Bureau of Fire Protection nga si General Alan Iral kag isa man ini ka nationwide preparation mismo sang Bureau of Fire Protection sa Kabilugan Action Rex sa diin nagapangabay man si Plutenya sa mga pumuli sa siyudad sa Bacolod nga buligan man mismo ang ila sining ahensya nga kahit papano bala Action Rex nga matagaan mismo sang solusyon especially ang immediate quick response team sang mga barangay inline kung in kaso gid man nga may matabo nga sunog sa ila lugar. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Plutenya. This is a national project, no? Magkandak kita sa mga training sa barangay, but is the involvement sa atong community kag sa atong mga barangay official, headed by sa atong mga barangay kapitan, which is nga silang mag-akas special responder kag matrain sang ilang mga firefighters kag mga rescue group nga dira sa ilang lugar. So this will orient or will train sa mga tanod nga mahanas naton it comes sa firefighting, sa prevention kag sa mapping man sa ilang lugar to identify sang hazard kag this is big help nga makaatag sa aton augmentation kag ma-minimize naton ang sunog dira sa ilang lugar. Kay ang aton ang objective nga ma-prevent naton nga ma-save tayo sang life kag mga properties. So with that nga ang atong barangay dako gid mapuli nga counterpart kay prior kay magabot ara na sila kay tikon balo sa ilaw brahon na train naton. So at least expect kita nga wala na sang sunog nga matabo sa lugar. Kung matabo gid man maagapan dayon. Action Rex ang pahayag ni Chief Inspector Plutenya. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12:55 na aton oras sa mga kaaksyon ta dira may tisian na ho para mangin mabakod ang aton sining immunity booster. Alkaline base nga vitamin C ini para sa taong ginaubog, ginakataro, ginatrangkaso, may tisi ang katapat sini. Alkaline base nga vitamin C, may tisi ang ngalan sini. Tandaan tagid ang ngalan ha. May tisi mga kaaksyon. Kag Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule nagatunaw ini sa mga bukol-bukol sa aton sining lawas, ubag, cyst, tumor, kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sila mga kaaksyon. No need na nga magproblema ka kay mayari na magamit naton para sa mga bukol-bukol sa kalawasan. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal ini sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag pa-deliver lang sa inyong puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan.
Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. May lang nga pag-monitor sa Kaibuyet Zone. Regards lang da sa ugangan ko nagapamatigid sa aksyon BBB. Alin sa Kaibuyet Zone. Dirigali ni sa sa Natola Castellana. Ayos, thank you gida. Salamat gid Buyet Tizon sang Nato La Castellana. Girlimi atong Salazar, Ophelia Galiero Arce, may lang pag-monitor and happy lunch sa Timeless Time Employees Silver Dragon with Engineer Toto Felix Villatora Project Side. Ayos, dagang salamat Ophelia Galero RC. Kay Nelda Siguanse, Andin Duma Saludares, dira sa Barangay Imets del Pilar, Pontevedra, Alicia Gwen Timplatora. May lang pag-monitor Alisa Gwen Timplatora. May lang pag-monitor sa pamilya Poset Cagligaspe. Ayos, Nining Abiliar Ong, may lang pag-monitor kay Josefina Alasio, J-Boy Hobia, kay Batch, dara sa Algeria. Mayo mahaw ta Migorex. Pamahaw lang ta si mo J-Boy. Sa Algeria, no? May batchmate. Kay Dundin Cabo, may lang pag-monitor Joan Luntao, paring kinalon sagay, kay Jenny Solgon, Heaven, kay Lidi Jonah Bahilila de la Cruz, kay John Argilias, kay Dino Alik, kay Batch Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor Batch, kag gatamiyaw lang sa misis siya sa Victorias, kag kay Hobay Kabahog sa Hacienda Santa Ana, naga-monitor man. Salamat gidalin sa kay Jonathan Fuentes, Kagawad Dimbong Jocampo, Valencia Kinet, G.R. Rihon, Maria Los Grijaldo Maconat, and Joe Mongcal Torilla. Kay Madam Virginia San Antonio Olpendaho sa dira sa Maiselin Homes, may lang pag-monitor. Bisan hindi ko live load pero sa radio ko. Okay, sige. Thank you, good Madam Virginia San Antonio Olpenda. Dira sa Maiselin Homes, Barangay Estefania. Lunila Tarosan, kay Gian Resisio, may lang pag-monitor. Johnny Bereso Alvarez, pre, good noon. Kamusta ang balita natin dira sa Bacolod? Okay lang parikoya. Johnny Bereso Alvarez, may lang pag-monitor, no? Nonoy Tajones, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamala, kag sa Malaka family, kag sa tanan nga pumuloy sang Purok Santa Ana, Barangay 31. Ayos, Apong Alagos, may lang pagpamati. Juan Gonzales, may lang pag-monitor. Juan, kay Rizani Oral, kamusta lang dira? Kay Tioy Jerome Taokta sa Barangay 1, Himamaylan. And, okay ka pamati gid siya subong. Ayos, thank you gida. And, Jo Marie Formentera, kay Jerry Pilaes, kag Jenny Perez, dira sa Binalbagan, may lang pag-monitor. Toto Aldrin Limaco, dira sa Ninas Rose, may lang pag-monitor. Aldrin Limaco. And Manjo Arnijo, kay Bia Jonathan, kay may lang pag-monitor sa inyo dira, no? Ayos, dagang salamat sa kay John Ross Roll Gab, may lang pag-monitor. Kita ko disla ni Action Brian more than kag Action ani sinigaran exclusive report. Ay basta taga Action Radio gwapohon gid daw mapaloy ko Ay kadamak
Ay, oo, si John Rose, roll gab, may lang pag-monitor. Madeline, kay Cap Madeline Diazo, may lang pag-monitor ka. Cap Madeline Diaz, sang barangay 18, may lang pag-monitor dira ka pa. Ayos. Sige, sige. Daligid lang. Standby mga kaaksyon, ha? Manong balik kita dugay-dugay kay Philip Brand Galiho. May lang pag-monitor. Nag-monitor siya from Kabangkalan City. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La Una, Jess. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na!
Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:11 na nga oras. Standby na sa report ni Aksyon Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Kailangan pag-monitor kay Mr. Robin Gargaseran Cigarette vendor sa Tubang sang Veterans Bank. Kailangan pag-monitor Mr. Robin Gargaseran. Kay Mrs. Binumandra sa Libertad Market, kailangan pag-monitor. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Duwa ka mga pulis kag isa ka abogado posible patawag ni BCPO City Director Colonel Henry Binyas angot sa kamatayon ni Patrolman Eric Alcosaba. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Ayo di purma. Abi ko si Colonel Binyas na. Gali kay si Eric Magbanwa pa. Yes, Aksyon Rex Cantong. May hawig-hawig man ka mga duwa, no? Hindi ba kami maglayo? Saboy o. Unahan talaga lahat. Kasi kung mamuno, manangay ka makamuno. Gani, ang problema kay short ang oras ta. Ay, gani man, no? Your time is very short, no? Oh, the time is very short, not long. Not long, okay? So, our report, make it short so that your time is long. Anong presko niya mo ning presko niya? Presko yung patawag kayo na ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas. Kaya may na-discoveryhan sila action work sa sulod sa salakyan ni late PO1 Eric Alcosaba. Isa ini ka daw sort of brown envelope nga dito na sulod. Kag nakitaan ang picture ni Alcosaba upod sang duha ka mga police action Rex, no? Kag isa ka abogado. That's why kung medyo nag-interest diri si Colonel Binyas. Kag ang plano niya nga ipatawag ining duha ka mga police. Isa diri sa duha action Rex ang na-assign isa ka opisyal, why din mention ni Colonel Binyas kung anong rango. Sino po isa ka opisyal sang PNP nga sa ito na-assign diri sa Bacolod City Police Office. Kakaroon wala na diri na-assign, bali na-assign isa ka lugar sa Mindanao. Sa Mindanao area. Now, sunod sa kay Binyas nga ang plano nga pagpatawag sini sa tuwa nga para nga maklaruhan kung ano ang pagkakilala nila, kung paano sila nakilala ni Alcosaba, ano ang ila sila. Way man na nagkakaulugan nga kung ipatawag sila, suspect na sila? Correct, Action Rex, no? May mga importante lang nga bagay na gusto maklaruhan ni Colonel Binyas. Plus nga ang abogado ni, waya mag-dimension nga lang, pero plano yung manining nga ibitahon para nga mag-shed light sang sining mga nagkanapo. Na ano yung abogado na? Yung abogado, raman sa picture upod kay Alcosaba mo. Amo na blat, tao-tao din sa pulis na ton. Kag i-background check kung paano sila naglalanay. Muna bla, nung relasyon nila ni Alcosaba. Tiway ginakagawa pang duha ka pulis na? Ano mo siya siyang nakagawa? Ang naka-surface para magpahayag man sa pagpatay kay Alcosaba Why pa, actually may... ang abogado taga din ang abogado. Abogado, taga nakaon. Ang abogado, taga din na? Taga Negros Occidental man. Taga Negros man. Kilalaman ko nung abogado, kaya ito yung napag-divorce na ni Colonel Binyas. Tungod nga, di ba sa gusto nga musingan plangalan sila, no? Ang yaman lang ni Binyas yung ginahimo diri is that nga matter of verification lang. Kasi problema kasunod para makahatag masolusyon sa kaso nga pagpatay sa kay PO1 Eric Alcosaba Rex, no? Sila ni Colonel Binyas, may imbisaryo na siya kagil padala kag ipaabot ining plano ni Colonel Binyas nga imbitahon sila personal para nga magpag-istorya sa City Director para nga basi pa man lang sa sining nga pag-istorya nila sa sining duha ka pulis, isa diri opisyal kag sining abogado, basi pa man makahatag sang dugang clarification kag makahatag sang shed light sa kamatayon sang sining CPO1 na Eric Alcosaba. Yari palayag ni Colonel Binyas sa interview sa Aksyon Radio. Baligin na kuhan pa natin, ginapacheck natin dito sa episode natin ang mga picture sa envelope nga nakita dito sa kuhan sa kanya. Ginapakuha natin sa kuhan sa episode kasi kung may mga makuha kita ulit. Ano na siya ka-importante yung picture siya nga nakuha niya sa investigation? Well, ang mga picture dito, picture ng police, may abogado, ang mga known personalities dito sa Negros Island. Police kag abogado, sir mo na? Hindi siya abogado. Kag police, sir, sino nga police, sir?
Adlan. Hindi pa na tumawan kay muna ginapipisigan na doon. Hindi mo man na doon maapal, pero ginawa na doon yung budget makahatag isang visa. Hindi po na siya na sila sir, BCPO ni nga membro? Before, pero sa mong sir, hindi rin siya polis o polis kapon? Polis kapon, pero wala na rin sa BCPO. Sa BCPO. So, kag-abogado sir, anong abogado yun sir? Dire-dire sa Negros Island yung abogado. Sa Colonel Henry Villas. Ano ranggo ya? Sa Action X? Sa pulis? Hindi, pag-official ni Colonel. Pro official ay. Official ka di ang isa. Ang official mo ng PCOs. Ang isa ay PNCO. PNCO. Yes, duwa ni sila. Ara sa picture upod kay attorney. Ara man ang itsura ni PO1 Eric Alcosaba. Mga apat sila. Apat sila tanan sa ka-picture. Sa folder na nga nakuha sa sulod sang salakyan na? Yes, Action X. Okay. So, may diya ka? Gani man. May kita sa... Ara. Ambot kung amugid man na? Amo na sa? Amo na sang upudya? Oo. Okay. Ay, porte mo. Naisipan, no? Kapay pa rin siya nga makatagin ni Dugan na clarification kag hopefully sa sining pagpatawag ni Colonel Viñas masulbar ang kaso ni Buwan na sila. Buwan na sila. Buwan mo ka pa-speaker. Oo. Nga ara ka sa picture ano ni siya? Ano ka mo? Muna bla. Sino ni si attorney ano niyang angon sa inyo ni tatlo mo na ba? Ano lang klaro tak Rex, no? Sige. Wala na lang tonta kung saan ni pagwa ni Colonel Viñas ang ngalan sang sining opisyal PCOs kag PNCOs ang miyembro sang PNP nga dati na sa Henry sa Bacolod PNP. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office una sa balita una sa aksyon Eric Paulero report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadto antang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial ni may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson makigangot sa Marina agud nga mapadasig ang pag-isyo sang permiso sa mga boat operators sa Sagay. Nga nung kuan isang Sagay ni may problema ni sila. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex din na pasalig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Abong Lacson sa mga boat operators nga nagasalig lamang sa ila siling palangabuhian sa baybayon dira sa may syudad sa Sagay nga magabulig siya para nga mapadasig ang pag-isyo kung pag-release ang ila sinigin hangyo nga permit ini para nga makabiyahe liwat halin diri sa puerto sang barangay Old Sagay pakadto sa area sang Sagay Marine Reserve kon ginatuwag nga Carbon Reef ay man temporaryo inagin suspender sang Philippine Coast Guard kon taga Marina kasunod sa tong trahedya nga nagluntad bala nagligad nga bulan sang Agosto sa baybayon sang Iloilo Guimaras nga sa diin may tatlo to sa mga motor bangka nga nagkalalugdang nagresulta sa 31 ka mga patay kag 65 ang mga naluwas. Suro sa kay Governor Lacson Tingwaan niya nga maka-istorya o kung makapahid-angot sa opisyal sa Marina Regional Office no dira sa may area sa Iloilo para nga hibaloon man kung ano ng status sa ginhangyo nga permit sa sining mga 11 ini sila tanan ka mga boat operators nga subong limitado ang ila sila nga biyahe kaya ila sila nga biyahe pwede lamang sila makalayag halin sa puerto sang Sagay pakadto lamang sa Suyak Island Mangrove Eco Park nga hamtang sa barangay Tabaaw syudad man sang Sagay. Yari ang pasalig dokon na pahayag ni Governor Bong Lacson. I'm planning to get in touch with Marina just to allow the pump boats from traveling because the one in Guimaras have already been allowed. Yes, I will allow. I will get in touch with Marina. Ang napalayag ni Governor Bong Lacson. Ang kaso nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay sa mga dugang tang mga reports, mga out-of-town reporters ta, Santon Plus Herbal Capsule or Santon Plus Herbal Coffee Mix para gid sa inyo ni. Para makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap, ang habon nga pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis. Pangkuha pa sang punggodo, pang wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag mabaho nga ilok dra, pahumuton niya sinino. Santon Plus Herbal Soap, mga kakson. Ang Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Soap mabakal ninyo sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarangman mabakal ina online kung di gani mapadeliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kadtuan tanay balita gikan sa aton sining nga mga action reporters out of town. Unahon tang balita sa siyudad sang Cadiz. Nag-standby si Action Roger Gotib. Ini may kang tanan sa napulo ka mga nagkaladakpan sa illegal gambling lang gin-release na pasakaan sang kaso sa regular filing. Yari ang kaundan sa balita. Upod kay Action Roger Gotib. Jer? Action Rex, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga igafile ang kaso batok sa napulo tanan ka mga persona kalakip na ining ulihing nga 8 ka mga nakaladakpan sa sining illegal nga sugal ining madyong nga sige patigayon sa tugtunarik na nga Domingo sang hapon sa duwa tanan ka mga pag-operate sa kapulisan agod nga pagdakpon ang ining nga mga persona. Ang pag-filean sa kaso bisan pa nga gin-release ini sila kahapon sang hapon sa DC Villacampa, Tita Chavez, Marlon Marilo Alvarez, Hermel Deconia, Lori Rosal, Estrella Bacunggon, Melkin Caberte, Jose Bacunggon, Sela Quijano, kag subugman si Romulo Liberato. Ini sila may mga edad-edad nga sa diin nadakpan nga nagapatigayan sa madyong diri sa Bay Lopez Bito, Barangay Son 6, Ciudad San Cadiz. Inpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga bisan pa ining mga may birthday nga nagapasugal, may mga namatyan nga nagapasugal, ila ini dakpon pero una anay ila ini nga warningan. Pero ining pulo tanan kabilog Action Rex ang pag-filean gid nila sang kaso. Uli na ito nagapang 8 ka persona. Kung sa Roger, filean gid natin kaso. Wala ka mo. Kung aslo nga madakot, oo, kailan gid kaso. Ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto may katanan sini nga operation sa illegal gambling. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutib Laga report sa Bacolod, Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Matapos ang balita ni Action Roger, kadtuan ta ang balita gikan sa siyudad San Carlos. Upod kay Action Stephen Presquito, 4 ka mga persona arestado sa buy-bust operation sa siyudad San Carlos. Sa detalye, upod kay Action Stephen Presquito. Pen? Dakop ay 4 ka mga drug personality sa ginpatigayon ng isa ka drug buy-bust operation kahapon mga alas 4:25 sa may San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Pinagiman sa pagpanguna ni Police Major Mark Angelo P. Hongco, ang Deputy Chief of Police, kag ang aton man supervision man ni Police Lieutenant Colonel Frederick Med sa aton San Carlos PNP o ang OIC sa karon, kag ang aton Maritime Group kag pangunahan man ni Police Staff Sergeant Jesse Cordova sa diin ginkandak ining bypass operation kag natigayon nga nadakpan ining 4 ka mga suspetsado nga ginkilala nga si Edsel Valencia E. Panganiban, 46 anyos, isa ini ka drug personality kag lalaki ini wala sang asawa, wala man sang trabaho, kag residente sang San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Ang babayi among si Concepcion Mahinay E. Patrolya, 31 anyos, isa man ini ka drug personality, babayi wala sang bana kag wala man sang trabaho.
kag residente sang Phase 4 Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang masunod na mo si Ray Riqueron Dugaduga, 40 anyos, kag lalaki, wala man sang asawa, wala man sang trabaho, kag residente sang Barangay Guadalupe, proper San Carlos City, Negros Occidental. Ang ikaapat, among si Reynald Apostol E. Pedrique, 26 anyos, lalaki, wala man sang asawa, kag wala man sang trabaho, kag residente sang New Era Street, Barangay 4, San Carlos City, Negros Occidental. Ganina tigayon nga na-recover sa aton kapulisan sa posisyon ni Valencia ang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet nga may ginatudahan ini nga unod nga shabu, kag ang tatlo ka mga elongated heat-sealed transparent plastic sachet nga may unod ini mga ginatudahan nga shabu. Mga drug paraphernalias kag 400 pesos bilang bypass money. Nakuha man sa posisyon ni Riqueron ang tatlo ka mga elongated heat-sealed transparent plastic sachet nga may unod ini ginatudahan nga shabu kag ining mga drug paraphernalias. Nag-abot ini sa 3 ka gramo ang kabugaton sa among mga shabu, suspetsado nga mga shabu, Action Rex, kag nagbalor ini sa nga umay market value ini nga 36,000 pesos. Gani sa karon ining mga suspetsado ara sa karon sa kustudiya sa aton San Carlos sa PNP para naman sa ilang proper nga disposisyon. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Balita ni Aksyon Tomon Forte kag Aksyon Percival Villamor pagkarunan talang nang kailangan lang kita sa tiyempo ho. Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta, sakit ng lawas ang tuhod, ang balikawang kag ang likod tada, i-massage lang kag banyusan sang Santon Plus Herbal Oil. Makaligad ang tunga sa oras kag tubtubi sa ka oras, kuha na ang sakit sa aton sining kalawasan. Santon Plus Herbal Oil ang kaaksyon mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan, magpadala lang mensahe. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
kita sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:35, ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Nagabulig panubos sa mga mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin, creatinine kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, quality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Mabakal ini sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar.
Dira sa bahin sang syudad sang Sagay sa 978 Pharmacy sa Sagay kag Cadiz, 978 Pharmacy sa Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore, sa St. Veronica Drugstore, sa Victoria's Botica Centrox, sa Kingtown Victoria St. Anthony Drugstore, kag sa Barangay Batadra sa Cresmar Pharmacy, kag sa Barangay Sumang Lisa Tan Drugstore. Sa dugang sining kayo sa Yuran, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapa-goodbye na kita nagagda kita sa masunod na programang This is My Life, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.